Kaag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Duha ka mga motorized bangka sa Cadiz City ang nagkulob. Mga mangingisda ginpang rescue. May ginpatigayon nga rescue operation ng DRRMO sa Cadiz City sa barangay Tiglawigan subong nga hapon matapos magkulob ang duha ka mga bangka bangod sang dalago nga mga balod. May isa nga una na tigayon nga rescue kag naluwas kag nagapadayon ang pagpangita sa isa pa gid ka persona. Sa post sang DRRMO sa Cadiz City, ilagin sila nga may kabudlayan ang kondisyon sa baybayon, dala sang dalagko nga mga balod pero gabinuligay ang mga residente sang Tiglawigan kag ang DRRMO sang Cadiz para makita ang isa pa gid ka persona. Matapos ang pila ka minutos, ginanunsyo sa Cadiz DRRMO nga tigayon na nga na-rescue ang isa pa gid ka persona, ginpang check up sila nga duha. Ang isa sa ila nagpamalibad nga madala sa Cadiz Emergency Clinic kag ang isa naman nadala na didto kag nagapabilin siya didto sa karon.